Sa Bacolod City, mga grupo sang pamatanon, nagpatigayon sang rally, aguni panawagan ang patas sa isipay sa Comelec. Yaring balita ang aton gintutukan. Ginpangunahan sa nagkarainglaing nga grupo sang pamatanon ang isa ka lightning rally sa tubang sang Fountain of Justice sa Bacolod City, aguni panawagan ang patas sa isipay isang boto. Madamo kita na notar nga mga instances, especially no, sa bilog ng Pilipinas, nga mga malfunction nga VCMs or vote counting machines. Diri sa Bacolod, madamo ta nakita nga mga paper jamming kag iban pa nga mga instances of malfunctioning sa aton nga mga machines nga nagtuga sa disenfranchised voters or madamo mga voters nga wala na lang nakabotar. Isa sa mga nakita ang kapagtahan sa mga progresibo nga grupo ang pila ka mga irregularidad sa ginpatigayon nga pagboto sa mga kabaranggayan. Naglibot man kuno ang mga ini sa cluster precincts nga may palyado nga VCMs kaangay sa mga presinto sa Handuman Elementary School. May mga monitoring man kuno sila sa iban nga kabanwahanan sa probinsya. Apang nag-iisang Comelec Bacolod City kag Negros Occidental sa pagpanindugan nga wala sang irregularidad sa eleksyon. Daladayaw nga isa ini sa nangin madasig nga piniliay. Those allegations, no, those are the things that they have to prove, no, in the proper venue. What do you suggest they should do? Well, they can always file a protest, no. Kung ano man yan. Kung sino may jurisdiction sa ilang mga protesta. Opod Kirino Tesilio, Adrian Priatos, One, Western Visayas.